Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:04. Ang oras ginadulong sa inyo sang The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:06. Mayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan senaryo na kita sang panahon, we have on the line Sir Gani Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Mayong gabi, Action Bray sa aton mga listeners, mayong gabi, no? Hari, lakat sa aton nga timpos niya gabi. Biyernes, kita karon September 25 to 2020. Aha. Ang low pressure area, nagsaka-saka na siya. Hari siya nag-aantad sa distansya kapin sa 150 kilometros ang kalayuan sa nasidlangan sang Kasiguran, Aurora. Hari na siya sa 16.4 degrees north, kagante 23.5 degrees east. Ang habagat o kung southwest monsoon ang muning nag-aapekto sa nabagatnan sang Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan. Ang nasakupan sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob amo ini ang mga lugar sang Metro Manila, Cagayan Valley, ang Central Luzon, ang Mimaropa, Calabarzon, ang rehiyon sa Kabikulan, kag nakatungdan sa Kabisayan o kundi sa aton sa Western Visayas nga tuga ini sang LPA, kag Southwest Monsoon. While ang iban nga bahin sa aton pungsod Pilipinas may pag-uungguman ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may naligwin ini nga mga pagulan nga halin ini sa Southwest Monsoon kaginawdan sang localized sa thunderstorms. Mabatyagan ang mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin alin sa naaminhan na silang kadto naaminhan nakatungdan o kon northeast to northwest nag-apekto dito sa naaminhan man kag Central Luzon kag may magahalin man naaminhan nakatungdan pakadto sa nabagat na nakatungdan o kon northwest to southwest ang naga-influensya sa iban nga bahin sang Luzon kag may magahalin naman sa nabagatnan nakatungdan pakadto nabagatnan o kon southwest to west ang naga-influensya diri sa kabugusan sa aton sa Kabisayan kag Mindanao nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya sa aton nga lokal nga forecast magalumon man sa gihapon nga aton kalangitan may lapta-lapta man ini siya nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod kag may-ari kita mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin na bagat na nakatungdan pakadto sa nabagat na o southwest to south ang mag-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros. So mataway ang baybayon sa naton sa palibot kag wala itagil warning diri sa western seaboard sa Kabisayan nagapabili nang ya ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanay sa kasarangan lamang.
ang pagdulod-apyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 12:22 kagina sa ugto, naghunas 0.2 metro ang kanabawon ng tao. Alas 4:39 karon sa kagahon sa takos ng 1.4 metro ang kadalumon. Kag alas 5:38 sining hapon nagtunod si Haring Adlaw, magabutlak naman ini siya alas 5:33 buwas sa aga. Ari kita subong 25 hasta 32 degrees Celsius o kon 67 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Aha. Amo ni kabugusan sa aton lakat timpo sining aga tiyak subay. Tingala ko magaginang init, Sir Gan, no? Paang-paang gid siya. Sige. Sir Gan, salamat. Okay, welcome. Maayong gabi gid, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, La City Jess. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Bisa mataway ang palibot naton pero dapat sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Antes kita formal magumpisa sa aton nga pagpangalagad ang aton sinipag pangamuyo against COVID-19 kag iban pa nga kalalatan. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Action Radio Philippine Standard Time, La City 13 na sa aton sini nga pagpangalagad. Anyways, mga ka-aksyon, nag-monitor na kamo. Anyways, subong adlaw Biyernes kita, no? Septyembre 25, 2020. Nag-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa
Sa may mga Twitter account na ay follow Aksyon Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938-225-5017. Sa mga watchers, sa mga viewers naton, bisita lang sa comment section. Kaya tagan tagina karon sa hustisya ang inyo mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Top 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalinagumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Sa gihapon halong kita mga kauturan sa dalanon. Kagabi ang aton nga balita, duha ka motorsiklo nagsalpukanay didto sa Sagay, duha patay, duha man pilason. Sang kagabi may natabo naman nga ini na check pa kung aksidente bala ini isa ka motorsiklo gali kay duwa gid sa may makit-an di ban nga mga makit-an tabi anong rason sa kamatayon, isa ka lalaki diho nasapuan sa kanal sa syudad sang La Carlota nga nagalutaw-lutaw mga kaaksyon. Katapusan nga nakit-an ini siya sang iya mga abyan kahapon sang kagab-ihon kag nagsakay sa motorsiklo way nakarikta pauli sa ila sinipuloyan pagkaaga nakit-an na lang nga nagakulob sa tubig sa kanal dira sa La Carlota sa barangay Ayungon malapit sa iya sining motorsiklo mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Samtang sa iban nga balita sa aton sining pagpangalagad subong iyang gabi no. Subong gabi mga kaaksyon diri sa Bacolod ang hinablos ginbuno ang tiyo patay. Pagkatapos buno sang hinablos ang iya tiyo kit-an niya nga pilason na binuno yaman ang iya kaugalingon buhi. Aksyon Firing Line. Ara subong sa ospital ginabulong ining nasambit nga hinablos mga kaaksyon according sa initial investigation sang kapulisan mga isa ka semana na nga way tulog tarong kag kaon ining suspect pagkatapos na may problema sa pamilya. Ang iban nga balita mga kaaksyon diri sa Negros Occidental may mga actually bugos ni nga Pilipinas ano may mando diring bago nga PNP sang kapulisan nga butangan sang tag-isa ka pulis kada barangay. Kagang ini nga pulis mga kaaksyon amo dira ang magaserbi iya nga busing sa iya sini nga mga kopdanan nga mga barangay tanod kag mga barangay officials sang barangay bangod luyag sang PNP chief nga may ara sang pulis nga nagatamod mismo sa komunidad sa sina nga barangay. Ang pamangkot makaigo bala ang kadamuon sang kapulisan kay sa paghagop naton jutay gidya ang pulis mga kaaksyon. According sa PNP diri sa Negros ginatinguhaan nila nga ma-address ang ina nga problema bangod nga kinanglanon nga tumanon ini kabahin sa 9-point agenda sang bag-o karon nga PNP chief sang pungsod Pilipinas mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita sa lokal diri sa syudad sa Bacolod gina-check pa karon ang ining ginatawag naton gina-check pa karon sang DSSD ang guidelines sa pagpanagtag sang ayuda sang Department of Social Welfare Development o kon DSWD. Amo ning kagabi nga aton sining interview with the Law District Congressman Greg Gasataya. Aksyon Firing Line. Samtang may pila ka mga mga market vendors ang nagpalayag sang ila sining sentimiento. Ini may koneksyon sa plano nga swab testing sa 3 ka mga dalagko nga merkado diri sa syudad sa Bacolod. In fact, subong nga gabi na interview naton ang supervisor sang Burgos Public Market. Kagabi supervisor ato sang Libertad Public Market and Vendors Plaza. Tonight, taga Burgos naman ni almost 50% sa ilang mga vendors hindi mapa-swab test mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. May mga rason sila. Una, tinahadlok. Maybe kulang sa pagpahangop or nahangpa naman nila ang sitwasyon. Hindi na silang luyag magpa-swab test mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Kinanglan giguro ang madalong pagid nga information, dissemination, pagpa-insyende, pag-edukar para magsulod sa huna nila kung ano ka-importante ang swab testing nga ginatawag mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. I-check na karon isa-isa kag ang iban nga balita mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalagad sa mga gabi sa probinsya iya
may outpatient department sang Bago City Hospital temporaryo nga ginpasiraho. May duha ka mga doktor mga kaaksyon nagpositibo sa COVID-19. Ay susko. Action firing line. And siyam ka mga personnel kag 22 ka mga inmates o kon mga priso sa BJMP takuling nagpositibo man sa COVID-19. Action firing line. Sa pagkadamo sa positibo sining COVID-19 mga kaaksyon. Sige, rat sa dahon tanik karon na. Ang iban pa nga mga balita sa aton sining pagpangalagad sa mga gabi. For the meantime, malagaw ko anay sa Balita Nasyonal. Action Brian Warden. Action firing line. Sa Balita Nasyonal mga kaaksyon, iyaho kay daga sulusad jagid do hindi gid anuman makapungko ini si Marinduque representative iya nga si Alan Lord Velasco bilang House Speaker dira sa Kamara matapos nga may pila ka mga kongresista ang nagahingyo nga hindi lang anay magkwan, hindi lang anay pag-ilis ang aton sini House Speakership mga kaaksyon sa persona ni Congressman or Representative iya nga si Alan Peter Cayetano. Action firing line. So diri sa kay Deputy Speaker o nga si Representative Neptali Gonzales, siya lang ang pasugtan daw hindi naman na siya gusto pa nga islan si Cayetano tob-tob sa 2022. Action firing line. Di na ni karon ang gentleman's agreement nga ginatawag. Di na ni karon ang inistoryahanay sa magtimbang nga bahin ni Marinduque Representative Velasco kag Cayetano kung hindi ini matigayon ang nasambit iya nga pagbulos dira sa House Speaker nga posisyon. Action firing line. Aside from Deputy Speaker Neptali Gonzales mga kaaksyon, kadamo man sang pila ka mga kongresista ang nagpalabot sang ila sining bahin. Nga daw pabor na malanggid sila nga mangin leader si Cayetano dira sa Kamara. Kaya nakita nila ang trabaho ni Cayetano nga ka maayo gid kuno di kalibre nga leader sa tawag nga pamulitika. Action firing line. Madumduman mga kaaksyon nga si Cayetano, a former majority leader man ini, sang ini siya ang nagapungko pa bilang senador sang pungsod Pilipinas. Action firing line. Sa subong padan nga panahon nga tinagapakig-away kita sang pandemya nga ini nga si COVID-19, mas unahon guro anay ang paghikutar sa mga laye sang pungsod Pilipinas kung paano i-plastar nga madula or i-curve ining si COVID-19. Amo na mga hibubunot sang iban iya nga mga kongresista makaaksyon nga hindi pabor nga pabuslan si Cayetano bilang House Speaker sa sining nga mga tinion. Action firing line. Amo ning balantayan dire kay si Cayetano 15 months lang ni ang ginhatag sa iya nga poder dira. Ang 21 months na naman ihatag ini kontani kay Velasco. Tiamo ni subong nga katabo daho. Hambal ko na gid mo. Gin-review ko nga considering nga programa sa nagpungko si Cayetano last year da Hulyo. Hambal ko maglabot ni sa punto way paniganing pandemya nga ini mo. Maglabot ni sa manugtapos na si Cayetano, sigurado gid ko may mga kongresista ini nga patigayon sa manifiesto nga hindi siya pag-islan dira sa iya sining nga pulungkuan. Action firing line. Ginlabo gid sa bato, wala gid way gid sumala ang aton sinipanan awan na hindi man ta nag-predict kano. Way man ta hindi man ta pero inang ginapananaw na tubulang sitwasyon. Action firing line. Ulat-tulaton tani ang dason nga mga scenarios dira sa Kongreso makaaksyon sa Kamara kay sigurado ko may ari gini sang ginumon-gumon nga magluntad tido kahuluya man sa part ni Velasco nga porte naman to kununtani ang sining ang excitement niya bala. Excited na katama ang kongresista nga mangin House Speaker man. Action firing line. May ara bisang do hindi believes iya no si Cayetano da sa kay Velasco abe. Sadya nga obra sini. La 7:23. Action firing line. Sa ibang nga balita makaaksyon sa national, arimahing balita ini for COVID-19. By COVID-19 kay according iya sa report nga ginpagwa karon sa 526 ka mga COVID patients mga kaaksyon, 429 diri ang nag-alalayo nga ginhatagan sang ginatawag nga experimental treatment iyaho sang ginatawag nga convalescent
blood plasma. Action firing line. Ininging kwa nga dugo mga kaksyon sa mga nag-alalayo na nga una sa COVID-19. So plasma ang tawag sina. So ang dugo nga ginkuha sa ilang nga gin-donate nila, gin-apply mani sa mga nagpalasitive subong. So 429 sa 526 ang nag-alalayo kag nagdululula dayon ang ila sining mga kagaw sa sulod sang lawas. Action firing line. Kabalo ka ining plasma mga kaksyon, isa ini ka liquid iya nga component sang dugo sang tawo nga makabig nga antibodies ini siya kag pabakuron niya ang immune system kag padulaon niya ang bakterya sa sulod sang lawas. Action firing line. Sa sini nga mga tinion mga kaksyon, padayon ang pagtuon sini, no? Apisar nga tay may result na ining 429 nga nag-alalayo sa COVID-19. May 17 karon ka mga hospitals around the Philippines nga naga-administer sini agod nga maplastar ining si plasma, ining si dugo gikan sa nag-alalayo sa COVID-19 kag magamit pa ini sa palaabuton mga kaksyon. Action firing line. Sa iban nga balita, i-check naton abi ang sitwasyon sang COVID-19 sa Pilipinas. As of today, may 299 na 1,361 ang nagpositive. May bag-o subong adlaw nga 200 o kung 2,631. Dumayo man no nga do nagtahaw-tahaw man sa no. Ang aktibo nagapabilin sa 61,766 ang naka-recover na naglabot sa 232,399 kag ang nagkalamatay nagdangat naman sa 5,196 mga kaksyon. Action firing line. Kada adlaw gasaka siya. Way nagauntat pero pangamuyoon naton nga mag-amat-amat padalom ang ining nasambit iya nga numero sang nagkalamatay kag magpositibo sa COVID-19. Action firing line. Aring masulosadya nga talk of the town subong sang panahon nga pandemya. Kung kaysa si COVID-19 daw gakadula sa ire mga kaksyon, no? Kay nagasulod ang pila ka mga isyo nga nagayuhom kag nagalungo tag 95 degrees ang tawo mo sa mga ginahimo sa aton siring nga gobyerno karon diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Now, kahapon, if madumduman ninyo, ginpalayag ko diri sa inyo nga si Pampanga Representative amo iya nga si Mikey Arroyo, anak ni former President, former Vice President, former Pampanga President, Representative nga si Gloria Macapagal Arroyo. Action firing line. Nagpalayag sang manifiesto nga nagahingyo siya nga kuntani ipaiway lang anay ang eleksyon sa palaaboton nga May 9, 2022. Action firing line. Kay suno diri sa kay Arroyo mga kaksyon, ara pa kita sa panahon sang pandemya. Siya daw kabudlay nga mag-ulo eleksyon kita. Kay base bala nga magdugang ang numero sa kadabuon sang positibo. Kabalo naman kita mga kaksyon sang eleksyon nga rally diri, rally didto, kampanya diri, kampanya didto, para kuhaon ang simpatiya sang tawo sa mga politiko nga gusto magpungko sa pwesto, pero kung ara na sa kaangay sini nga sitwasyon, wala na tawo ang bangko nila sa opisina. Action firing line. Now, ang pinaka-point diri, amo na, base bla magdugang pagid ang mangin positibo sining COVID-19. Action firing line. Subong nga adlaw kadamo na sang pila ka mga reactions gikan man sa mga madalagko nga mga personalidad kon politika ang pagahimbalan. Una na dire si Senador Ping Lacson. Action firing line. Palayag ni Lacson, ginatawag ining basi mahimo nga constitutional crisis pila kadlaw ang magluntad dire sa pungsod Pilipinas kung hindi matigayon ang eleksyon sa 2022. Action firing line. May naghambal kahapon to nga nakadepende ini sa Kongreso kung aktuhan nila ang pangabay ni Arroyo. Kag depende man kay Presidente Rodrigo Duterte kung itumanon kag sugot man siya nga wala sang eleksyon. Action firing line. So ginapananaw diri ni Lacson kag kung hindi matigayon ang 2022 nga elections,
posible matluntad ang constitutional crisis o krisis makaksyon diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. May nagahambal man nga unconstitutional ang mga palayag nga hindi pagdayunon ang eleksyon. Action firing line. Sa Philippine Constitution mga kaaksyon kaklaro dira no nga kada 3 katuig dapat may magluntad nga eleksyon sa pungsod Pilipinas. Kung basahon mo kag tutukan mo ang Philippine Constitution 1987 mga kaaksyon. Action firing line. So hindi dapat nga dula onta ang pagsalig sang tawo nga daw na ana dalang kitaya sa mga ara sa pwesto, do na ana dalang kita nga kung gusto nila kay ara sa pwesto, magpinagusto na lang sila kaliwat sang gusto nila matabo bisan ka unconstitutional kag abuso na sa Constitution sang pungsod Pilipinas. Action firing line. Ang dapat kuno nga himuon suno kay Lacson, hindi pwede nga wala sang eleksyon, subong pa lang magpreparar na. Kag hatagan sang ginatawag naton nga respeto ang buto sang Pilipino. Action firing line. Siya pwede gina mahatag ang quality iya nga pagbuto sang tawo, himuan sang tikang, agod nga hindi mapurnada ang eleksyon. Action firing line. Nagakalipay subong ang iban nga inaway plano gidya nga mag-eleksyon, inabala nakita nila nga daw mapirdigid sila, sigurado gid inaiya, no? So, suno kay Lacson, dapat may election gid. Siya nahimo, tagading ginatawag nga absentee voting mo. Sa ato, ina nga mga tawo, wala na nagakadto pa sa voting center o kon sa mga eskwelahan o kon diin. Pwede sila kabuto ya sa mga lugar kung diin lang sila. On that way, mahimo ang paglikaw sang pandemya. Action firing line. Nga maglapta ining si COVID-19, mga kaaksyon. Now, ginihimplo na ton kahapon sa inyo ang US on November 3, no? Despite nga ang US subong amo may pinakadamo, number 1 sa slot sa bugos nga kalibutan nga may pinakadamo sang nagkalamatay sining COVID-19 still. Ang ila sining nga plano nga pagpatigayon sang eleksyon by November 3, 2020, hindi na iya mapunggan. Action firing line. Kag natigayon man ang eleksyon sa South Korea mga kaaksyon. South Korea o North Korea. Check ko lang nga kung sining kwan. April 15, no? Sa nagpatigayon sila sang eleksyon. Sa diin, during the time, may ara sila sang 10,600 nga confirmed case sining nasambit nga si COVID-19. Kag may patay sila nga 220. Pero natigayon gihapon ang eleksyon. Pero pakarunan ko na blakon paano nila ginhimo. Kay mangonsiho kita anay, no? Bati niya naman to, si Lacson nagpalayag nga ti isa ka constitutional crisis a matabo pila kadlaw. Kung hindi matigayon ang elections, mangonsiho pagi kita sa pila ka mga abogado or inang mga nakapungko na sa patag sang panggobyerno mga kaaksyon kag isa ka kongresista. Action firing line. Kung ano balang ila sini pananawan kung hindi matigayon ang eleksyon sa 2022, no? Ginakulbaan ako kay kung mag-inamo sini daw wala na ginikaron respetuhan ay pa sa freedom of speech ang tao, ang freedom to vote sang tao, ang freedom sang kadamaan nga makailis o kon magbag-o sa mga ara sa pwesto nga daw hindi mo mapuslan sa sulod sang iya sining nga termino. Action firing line. Amo na mga kaaksyon ang sitwasyon. Aga busy siya. Sige. Sulit-sulita lang aksyonan kay basi kwan lang. Natabuan mo lang. Liw lang ko sulit-sulit. Action firing line. May ara sang hindi man nanamian na gidya nga magtiner pa ang tawo mo. Ilabi na gid sining panahon sang pandemya subong nga need na naton ang ginatawag naton abilidad sang tagsa-tagsa ka mga politiko naton nga yara sa pwesto nga daw hindi naton makitaan
damo gini ang magpalangatol ang ila sining nga ulo sa panahon sang eleksyon. Action firing line. Maayawan gini sila liwat pangaluyag sa pumuluyo, and we are hoping mga ka-aksyon nga kabay pa ang pumuluyo nga nabiktima na sa mga wala naga-perform nga mga public officials naton, hindi na ta magpadala-dala pa sang panghatag sang mga kantidad sa mga nagapapili sa panahon sang eleksyon. Action firing line. Kaya hindi matago ang kamaturan diri sa pungsod Pilipinas. Hindi lang kamo maglain buot yo kag ma-offend sa akon. Kita nga mga Pinoy dalalon kita iya sa kwan nagapanampuay o ko nagablo nga kulay sang kwarta agud botohon bisan politiko nga pulpol kag hindi mo man mapuslan kung ara sa pwesto. Action firing line. Amo na yung kamatuuran sa aton dire. Anyway, /35 Action Radio Philippine Standard Time. Wal gina contact namon ang amon sini nga resource person ma commercial ko for a while. Hindi lang kamo maghalin dira mga ka-aksyon /35. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, Standard Time /38. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, we have on the line Attorney Nery Colmenares, former congressman, mga ka-aksyon representante man sang pungsod Pilipinas. Attorney, good evening. Good evening, Action Brian. Good evening dira sa aton sa Negros. Salamat gid sa time, Attorney. Medyo dugay-dugay man nga kita kapalayagan. Oo, gani, no? Yes. Yes, Attorney. Bago ko lang digin discuss regarding sining plano ni Pampanga Representative Mikey Arroyo nga luyag niya hindi lang na magpatigayon sa election on 2022 because of this COVID-19. But some of our mga politiko like senador, mga kongresista nga iba nagpagwa na sa ila hibubon at subong
nga hindi ina maayo nga plano because nga basi mabutang ya sa constitutional crisis or crisis or mangin problema sa plaabuton inikon masunod ining plano ni Arroyo. Kabalo naman kita kung ano sila ka grabe man nga mga personalidad karon diri sa pungsod Pilipinas sa former anak sang former president, former vice president kag kung ano pa dira. So attorney, sa imo iya nga panan-awan bilang nga di may ara na gid sang tatak sa politika, panan-awan sang sitwasyon sa Pilipinas, anong imo sini matugda regarding sa attorney? Brian, ang ma-benefit siyempre sila President Duterte, no? Kasi hindi matayo ng election sa 2022, no? Aha. So akong basa sinadala, kaya ang style man ni President Duterte, alin pa na si una, nag-float na siya sing yung type lang float o sila lang tao niya kung ano ang reaction. Chacha o revolutionary government. Aha. Tapos manginwala nga style, pero actually halin man na sa ila ang mga plano nga inano. So ang basa ko una, medyo di sila kasigurado sa 2022. Si President Duterte gusto niya ma-ensure na ang successor niya chosen, selected niya na nga successor. Kaya bisan ano pa man ang ginahambal ni President Duterte, hadlok siya nga sa 2022 mapriso siya. So I'm sure kapangita siya sing paagi nga ma-extend yung ang support sa iya sa Malacanang. So sa akon amo na siyang reading ko dira. Wala nag-take off ang iyang mga kandidato. Si Sara wala nag-take off. Nag-campaign manager pa na siya sa 2019 sa sa national, di ba sa senatorial nila. Yes. Pero wala ginagit makapture ang imagination sang pumuloy. Unlike President Duterte sa 2016, na talagang nakapture ni President Duterte ang imagination sang pumuloy. Si Sara ito, hindi niya. No? So, medyo delikado sila sa 2022 kung ilang taon mo ang historical voting sa Pilipinas, studio na dira, ang mga Pilipino wala nagaboto sa kandidato sa incumbent president. Hindi pa na siya natabo. No? So, for example, si Ramos, si Divinesia, ang iyang kandidato, perdi, si Gloria Arroyo, si Bibo Chodoro, perdi, si Aquino, si Marojas, perdi. So, muna siyang trend. So, sa akon, ini siya nga mga proposal. Ginatansya nila kung ma-postpone ng election kag ma-extend yung terms nila, that would be better, of course, no? So, ano ang legal implications? Second point ko. Of course, the Constitution says na second Monday of May, di ba? Of 2022 ang election. So, karon, could they do that? Well, persahon ang Kongreso na mag-passing laying na gina-postpone ng election, pero grabe na ang opposition siyempre sang pumuluyo. Siyempre mga incumbent medyo okay sila dala kahit madayon na niya sila for good. So sa akon, the moment nga himuon nila para sa akon, as of June 30, 2022, kung i-postpone din man nila, by June 30, 2022, tapos na ang vacant na ang president, ang office of the president. Kaya nakabutang na siya sa Constitution mo. I see. Article 7 sa Constitution nakabutang. The president shall have 6 years. His term ends on June 30, 6 years thereafter. So definitely si President Duterte, his term will end in June of 2022. Under the Constitution, within 3 days, Congress shall convene to pass a law calling for a special election. So, ang warning kay President Duterte, do not attempt to postpone the election kasi pwede gid nga i-declare na vacant ang office of the president by June 30, 2022 under the Constitution. So, kung mabakante ini siya, of course, the Vice President also will vacant man attorney, posible, ano? Kahit di same lang sila ng 6 years. That's why Congress that's why Congress has to convene within 3 days sa idalam siyang Constitution to pass a law for the next election. For the special election. So, mapipilitan sila nga mag-special election. Hindi niya tuod Action Brian niya nga may mass gathering. Pwede man lang nga mag-election ka mo nga kita nga wala man niya, wala rally, no? Protocols, di ba la? Yes. Kasi lantawa ba la? They've always been saying prohibited ang mass gathering sa Pilipinas. Is there a law that prohibits it? Wala actually. There's no law that prohibits it. Secondly, actually gina-allow sa gobyerno ang mass gathering Halimbawa,
sa Abril lang nagbayad sa BIR sa mga tao. Di inutok mo to sa Yes. BIR. Di nga okay mo lang sa gobyerno. Mas gathering Di yapon. buwis mo. Aha. Minahan Action Brian, ginalaw na sa DNR. Aha. Kag ang mas gathering niya, hindi niya budlay niya sa minahan. Yes. Hundreds ka tao, pagkapasok din mo sa minahan, maka-physical distancing pa na. Nagbutang ang DNR nga, kung hindi gid man ma-avoid ang mass gathering, mag-devise na lang ng means later on na ma-check kung siguro ma-check yung temperature, etc. So, allowed sa gobyerno ng mass gathering kung gusto nila. Yes. Galing kung hindi nila gusto, like rally o kaya eleksyon, ang balo nila nga hindi pwede. Pero kung mas gathering din sa Metro Manila adlaw-adlaw kay ulat ang mga pasahero ang bus kasi wala sa lakyan mo. I'm sorry, Attorney, pensin din naton nga ang mass gathering hindi lang kay inang may occasions, basta damo tawo gathering, mass gathering na siya, basta gatililipon. Yeah, ang definition nila sa mass gathering is originally 10 and above. And more. Later on, nagsiling sila nga, 50% sang casino. Casino, pwede mag-mass gathering. Kung may 100 katao sa sulod sing casino, is that not a mass gathering? Sila lang gusto nila, okay lang ang mass gathering sa casino, okay lang magbayad sa mga ginutok sa Meralco o sa Sineco o diin man, okay lang na magginutok sa BIR, pero hindi okay ang ginutok sa eleksyon, hindi okay ang ginutok sa rally. So, walang legal basis ang ilang definition na bawal ang mass gathering because of the pandemic. So kon aton gid sumayon based sa imo gin palayag while ago nga mangin bakante yang presidente kag vice presidente if in case wala sang eleksyon, maybe malabo matabo ining plano nga pagdusok nga wala sang eleksyon by 2022. Attorney. Yes, para sa ako yes, kay grabe the opposition siyang pumuluyo. Kag hindi lang pumuluyo talagang nga makandidato kontra sa incumbent, siyempre mangakit mo na sila Kasi chance na nila nga makontra sa incumbent nga governor, mayor, senator, congressman, di ba? Presidente. O hindi mawalan sila ng chance just because i-postpone ng election sa wala mga rason-rason lang ng pandemic. Kung si Sinas gani, okay lang mag-mass gathering. Wala. So, it's not really because they are concerned of the health of the people, but they are concerned to extend their terms. At least tonight, medyo kabalo ka, away gid ma-expand balamayo diri sa probinsya. Ang kaangay siringati mabakante ina and nagalao mang iban basitod paborano kay kabalo naman kita sa Kongreso more than 80% mga galamay tanan ni Presidente Rodrigo Duterte mo. Isang tango lang na, medyo upod tanan-tanan. So, lao mang iban, nga ba si matigayon ining 2022 nga no elections nga plan. Pero ti do ka budlay gi mag-letter ni, no? Well, siyempre, malakas sila. Kaya siling mo gani, kontrolado ang Kongreso. Kadua, siyempre, interest sa mga incumbent man Congressman nga ma-extend wala eleksyon, gastos madaan eleksyon, o di, mahayugin man na. Kaya kaya pang nantaw ko, damo man yung congressman nga masiling nga, hindi niya sakto Yes. Magulo ang Pilipinas sina Grabe na ito. Badi magsibiluar pa na siguro. Kaya daw kaklaro, balang style lang bala. So ako kay President Duterte sa mga aliado niya, i-risgo niya na sa eleksyon. Anyway, kamo gani incumbent, damo kamo kwarta, damo kamo trolls, damo kamo militar pa kamo mga pulis, i-risgo niya na Although says to the Action Brian, wala sang kandidato sang presidente ever nga nagdaog sa Pilipinas. Kaya wala ginaboto sing tao ang kandidato sang incumbent. So muna siguro kulbaan sila kay Iskaro ang kandidato sang administrasyon for 2022. Pero magamo na, Attorney, kung gustuhon like for example i-amindahan ang constitution kung wala sang eleksyon nga matabo, do mo sina or pwede makahimo. Una muna, they can postpone, no? As a lawyer, I have to admit that they can postpone kasi ang kakabutang sa Constitution, unless otherwise provided by law, the election is the second Monday of May, no? So they can pass a law, silingon nila na ano na lang, July na lang, o whatever, kung kailan man. Ang problema nila, hindi nila, klaro sa Constitution, they have to set the election kung i-postpone man nila sa May,
they have to set the election before June 30 of Yes, 2022. dapat lang. Kaya Oo. nga, nakabutang sa Constitution, the term of the President ends in June 30 of 2022. Yes. Aha. So, di ano pa na mahimo nila. Di ka ganyan maglampas dapat. Delikado si Aha. President Duterte in that sense. Kasi Aha. ngayon, pag July 1 of 2022, illegitimate president na siya eh. Yes. O hindi na siya officially elected president. So, mas unstable ang gobyerno. Aha. Kaya you have a president that is no longer constitutionally Constitutional, mandated. yes. Kasi he overstep his term na eh. Aha. So, and to think, ang rason nila, wala si Mapati, sila nga klase silang rason. Aha. Sa maskadering kita pero di sa galong ng Pilipinas. So, pag eleksyon ito tono kay may maskadering daw. Kaya, tinunto na yung rason niya. So, just the Arroyos are expert in perpetuating themselves in Matagalog. Kaya na ng style ni Gloria Naciona. Yes, Pati si President Duterte, upod na dasubong sa mga munang plano. Despite the statements of Malacanang, hindi, dapat madayon. Kaya ako, I have to be honest, wain ako yung salig sa Malacanang. Ma-revolutionary government, masiling sila nga, wala kami di alapot, di ko na kilalaga dito sa may picture, galing upod sila ni Duterte, kagang revolutionary government. So, ano ba lang ang style ako. So, for me, we should continue opposing it. Kaya amumlan ang style ni President Duterte, kinatesting niya kung grabe ang opposition. Medyo atras siya eh. Aha. So, I hope mapatras natin siya kung hindi na siya mag-entertain ay postpone pa ang election sa I see. 2022. Okay. At idugang ko na lang yung attorney. Bilang former kongresista, subong may dokasadya sa Kongreso kay daw ay isang may magpabor nga islan si Cayetano bilang House Speaker, do napornada si Velasco, do kaluluoy si Velasco subong. Anong pananawan mo nga nagakatabo subong sa Kongreso, attorney man? Well, actually, para sa akon, it's an issue of pork barrel. Yes, so, medyo na-disenfranchise ang iba. Aha. Wala sila ka-candidate ng dako sa pork. So, muna nga daw medyo reklamo sila. Aha. Kaya ang leadership sa House, siyempre, yung paboran ng ilang mga aliado man eh. Aha. So, muna ng basic issue is not a question of who's going to be the better speaker, who's going to be the, Yes. they will follow the same president. Wala man na sila pagpagpo dira, bisa nang pagko ang ano. So kami man niya, kahit minority kami dira eh. So ang gaboto ya sa speaker, majority. Pero ila na yung problema eh. Kami yan, tinulat man lang kami dira kung sino ang speaker nila. But we know na wala man niya changes in policy in Congress, whoever is the speaker. So, but that's very, alam mo, hindi siya mayo sa aton nga ekonomiya, sa handling sa health. Kung dahil nahuway ang Kongreso for positions in the middle of the pandemic. Yes. Kaga, madistract pa na sila lalo kay tao, mga bilsta ng amayo Kaya nila din asikaso. So, karon asikasuhon ang payroll law, asikasuhon ang rice tarification law, asikasuhon ang REPCO, asikasuhon ang speakership fight. Marasa mo ginahulat sa diliti. Problema ang COVID. So, kung ano man niya ginatupak sa gobyerno ng mga issue eh. So, may naga-comment ganing daw ginatabunan yung pag-away sa COVID-19 sa leadership nyo sa Kamarahaw. Daw amo sila pananawan sa iban. Actually, wala na rason si President Duterte kung palpak. Pero may niya ginahambal. ang vaccine ang kinahanglan naton tugtog mawala vaccine amo na tanig hindi nagtawag lang Vietnam zero confirmed case ang Vietnam for the so many days na ang total nga confirmed cases sa Vietnam about 1,700 kita ya 290,000 na bala kita subong but nga ang Vietnam wala man vaccine nga 1,700 lang yung confirmed cases nila ang patay sa Vietnam kung di ako magsala 58. Yes, yung tayo lagid sila. 8,000. Ang Thailand Thailand, ang confirmed cases ng Thailand is about 3,800. Kita 290,000. Hindi na yan sa vaccine niya, palpak lang yan liderato. Mayo yan pag-handle sa Vietnam, mayo pag-handle sa Thailand. Ang Thailand, di man, kag Vietnam, di man yan manggaranon sa Pilipinas. Taas pa gani GDP ito sa Vietnam eh. Yes. Mas manggaranon pa ito sa Vietnam kung ng taon mo sa GDP eh. Kaligati may lang yung handling nila, incompetent lang yung gobyerno. Ang gobyerno nila ay competent eh. Ako na yung
jutay patay sa ila, jutay confirmed cases. Aha. Pero yun nga problema ni President Duterte, gusto niya tabon-tabunan kasi wala na siya sin rason kung akalpak kita compared sa other Asian countries. Pwerte, no? Anyway, sir, salamat gid sa time sa pagpahangop subong diri sa Bacolod kag Negros Occidental regarding sining mga proposal abi for 2022 plus sa mga medyo gamay nga kamog-kamog dira sa Kongreso pero makahatag ini sang gamay man nga epekto sa ekonomiya kag iban pa nga kinanglanon sang pungsan, sir. Regards lang ko ni Ma'am Oyen Colminares. Good. Manghod ko na siya. Yes, sir. Okay, yeah. Well, siyempre, lipay-lipay siguro ang Comelec kung mapuspo ng eleksyon. Pero ang Comelec na ga-preparar sila subong. Si DepEd gani nagpasalig naman nga may ara sang pila ka mil-mil nga mga teachers nga magamit gid sa eleksyon kung matigayon gid okay. sila. I'm glad. Tuloy lang ang preparasyon. Di sila dapat ma-distract sa mga muamon nga style. Yes. Okay, that attorney, salamat. Good evening. Mabuhay ka, sir. Salamat, Jay. Thank you. Yes, sir. Action Firing Line. Attorney Nery Colminares makaksyon anay bayan muna representative dira sa Kamara. Siya mismo kampante siya ng eleksyon na mabudlay ining hindi matigayon sa 2022. Suliton ko lang gamay ginhambal niya sa mga late tuners sa Philippine Constitution na mention kami ni nagina nga every 3 years and 6 years sa presidential iyang elections dapat may election git. Kung wala sang eleksyon, pwede nga mabakante after June 30 ang presidente kag vice-presidente, ti sinong presidente kag vice-presidente ta. Bayla na mga senadores taya kay may ara na daya sa mag-graduate, may ara sa mag-stay po na kay 6 years man na mga senador ta mo. No? So may ara sang gakalabilin ginadi gid mabakante dira. Ti kun way na karon amay kag vice amay ang Pilipinas ano nang sitwasyon ta na karon? Action Firing Line. So medyo kolokampante kita pero ti way takbalo sa sitwasyon. Kung isipon tagid ganiya, as of today, action on 2022 patong eleksyon sa ginas like doso des kongreso na. Action Firing Line. Kanagi mo kamobi sa mga tikang da nga monihoy mo onta paano tani pa dulaon si COVID-19 ang tao mapalakpak pagagbagyohom. Action Firing Line. Pero kung sabon ni katimprano sang panahon nga ang eleksyon way pa sa lato-lato ti ang tao subong ka kulos moron kagahambal gid way nagid pulos no. Action Brian Borden. Action Firing Line. Nagpasalig man actually Department of Education sa Department of Education diriyo siya okay may ari kita sang may ari kita sang 900,000 ka mga public school teachers on 2022 nga makabulig sa patigayon sining election. Action Firing Line. Budget ang Senate budget hearing blaangot sa ginaduso nga election. Ara man lang sa kuana 6.5 billion pesos mga kaksyon sa mga agencies sini nga gamiton para sa kung anong kinanglanon sining elections ngayon. Action Firing Line. Ang Comelec subong tinagatuo naman sila kung paano magpatigayon ginman sang eleksyon sa 2022 kung ara pagyapon si pandemya. Action Firing Line. Kakapoy na iya hasta sa 2022 si COVID-19 ara pagyapon do ka luluya no do kadulaan kagana mag-inamo sini kag do ginaluto tanay utok sang tawo nga do di madula si COVID-19. Action Firing Line. Kabalo kita nga ang COVID-19 according sa mga medisina nga mga eksperto sa medisina medyo madugay-dugayan gini siya madula gid pero hindi ya kamo sining sitwasyon tanga daw adlaw-adlaw daw ginahadlok tang kogalingon ta sa halandong ta. Action Firing Line. So kabay pa nga hindi ta na lang niya nay pagtutukan dira sa Kongreso no kung mga ano man nga mga labay-labay tutukan ta na guro budget para sa kung paano ta contact tracers naton bakal kita sa mga sang bakuna pila kadlaw kung ara na gid man kung ano pa dabi nga mga pabakod sang immune system sang tawo. Paano ta mabuligan ang mga gutom subong iya nga mga utod ta mga Pilipino riyos bakulod do mga driver di subong nagapakilimos na lang. Action Firing Line. Ang mga utod naton nga remedyo general paano to sila matagaan kwarta guro para hindi ni sila maggutman hindi magkalamatay sa gutom o kung ano nga sitwasyon amo ni dapat guro tutukan ti ano. Action Firing Line. Kay mga ulo eleksyon amo ni budlay ko nang nabuhi kas kalibutan nga eleksyon lang gid ang nagamanipular sa utok sang tawo mga kaksyon. Action Brian Borden. Action Firing Line.
Dito iya ganay sa iban nga pungsod sa Korea hambal ko sa inyo natigayon gid ang eleksyon despite sang pagdata sining COVID-19. Gintrabaho nila dito ang pagpatuman gihapon sa health protocol bisan ara sa mga nagabuto mga kaksyon. Action firing line. Hambal sa ila dito nga presidente, sa ila pinuno dito, hindi niya hindrance ang ginatawag na tunukon upang ining si COVID-19 agod hindi pag-ipatigayon ang eleksyon kay kinanglan mag-eleksyon. Tinatigayon man ang eleksyon now, why man problema? Ang pagdamo sang tawo ginpatuman nila ang husto nga proseso lang hasta tanan-tanan nga natapos ang eleksyon nga nagnormal gyapon ang sitwasyon. Diregaling sa aton abi nagapangibabaw gihapon kung ano ang pinaka inang interes sa poder sang sa kaluwasan sang pumuluyo. Action firing line. Tsakto man to, may point man siya kuno nga ti pandemya, ti base pa lang. Hasta sa 2022 may namutan ni may MCQ, may BGCQ lang itagali sini. Action firing line. Ay, grabe nga sitwasyon. Anyways, last year, 59 Action Radio, Philippine Standard Time. Pagbalik naton karon mga ka-aksyon, no? Dalagko pa nga mga balita, iga-aman ta sa inyo. Kag let us try abing maka-interview karon ang yuontang patrol, basi naga-monitor ang patrol sa Libertad Market. Mangita kita dito sang vendor nga hindi mapaswab test. Abi ko na nung rason, pinaka-rason ganyan nila kay kon pamatian ta sa mga supervisor nila ti nahadlok ang iban. May mga rasunes nga nami galin mismo sa tagipasuon ng hambal nila bla. Action firing line. Kag ang mga balita gikan karon sa Kapitolyo Provincial. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Sa mga kauturan naton nga nag-monitor sa Sirimatrion si Rizel Hayes Casinas kunahap naga-monitor man Angel Mark Bayona araman si Lovely Ga Pasunting salamat gid Leo Cornija good evening Sobray monitor na kami Charito Hearts ak Sobray diri sa Amon kadamo pawala taga-ansap second trans second batch an open ni nila ipanghatag kakapoy balik-balik sa barangay wala gid aksyon bray. Dapat si Kapitan da nagpropamangkot ba sa DSSD. John Esteves, palagas ko gali action bray, happy birthday or birthday kay idol ko gid nga Ancor man sang BBB sa Onto Action Rex Peregrino Kantong. Saludo ako sa iya basta siya na maghambal sa mikropono. Wala gid tada Action Rex. God bless and more power Action Radio una sa balita una sa action. Salamat. Eric Moico, salamat gid si Gloria Macapagal Arroyo. Ana Mandre Gusrob, we need to have election gid on 2022 sir kay para matanggal na ang mga kawatan kag ang sugapa masugap ano ni man nagabulos abi no di na to kanugon Dennis Richard Tiburuma kanami ba wala election 2022 no mabalos kami sa mga wala ga perform nga mga buhaya lahi tanaya ang eleksyon o kung lahi tana ang eleksyon hindi tana pwede liwaton 2022 no gani 2020 pa lang daw gapanigurado na kamo ulo nyo Jocelyn Aceribita naga-monitor man Yvonne Boysher salamat gid Juan Binitua naga-monitor man may gabi kay Jose kag Angela Apio Eileen Desen Araman sa barang naga-monitor sa Binondo Manila Ligay Villarias at Chivar naga-monitor man. We have Merlin Nalua Lapitan. Action Bray, ma-eleksyon taya, hindi pwede postpone. Ma-eleksyon gitaya. Ana Mandri Gusrob, wala gani nila gin-cancel ang school maskin may pandemic, ang krisis. Tapos, subong i-cancel nilang eleksyon. Di nga, lams na. Zinaida Tumayan, dapat may eleksyon gin kalayo pato sa 2022 pagani. Action Bray, para batyagan kagamakit man kitaan tama ng iban kon mayuman o kon hindi correct in avoid dohinog dapat madayon ang eleksyon sa 2022 para maisla ng mga corrupt islan ta mga opisyal in Manuel Miraflores Cuales naga-monitor man si Merlin Nalua Lapitan salamat gid
Carmelo Garingo. Good evening, Action Bray. Ang tao wala nahadlok magwa kag magbuto. Ang politiko amo ang nahadlok kay kabalo sila hindi nagin ang mga tao magbuto sa ilawa. Tanda pag ini si Carmelo yo. Gusto na ni Inutil na hindi hindi madayon ang eleksyon kay delikado ang mga Manchurian candidates ni Inutil mainland China. Sigurado ilang paso ni Vice President Leni Robredo. San dyan si Dijen Jonah basta kuno topic politiko di siya kuno na di siya ka-relate kuno. Emmanuel Miraflores Cuales naga-monitor man. Correct gid, madamo gid luyag nagapang panampuay nga halin sa politiko. Chris Vilma Reyes, good evening. So Brian, monitor lang kami sa Storms 3. Barangay Estefania, happy weekend and God bless. Salamat gid. Jocelyn Libon Dispo Araman, naga-monitor. Ana Mandre Gusrob, correct kay mauto-uto ginabaylo nila sa 500 pesos ni ang ila future generation. Rinan Aloro Rico, good evening Sir Brian, monitor lang kami dia. Si Mama kag si Papa diri sitio kabung bungan barangay Sag-ang La Castillana. Sige, balikan ko karon ng iba na standby lang kamo da, huwag kayong aalis ha. Sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yung kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad o galion ang paggamit sa DTX 500 capsule mga ka-best friends kami. Brian Morgan, Aksyon Firing Line. Mahinggab ilang before sa report action Eden Abuso gikan sa Kapitolyo Provincial manamyaw kita na sa mga utod naton nga nagamonitor halin pakaina tubtob sa siri nga mga tinion. Halin sa kay 5636, good evening Sir Brian, monitor lang kami ni sa Hacienda Mercedes, Barangay Maaw, Apong Alagos ni. Salamat gid.
Halin naman sa 338 nabutang mana sa aton Philippine Constitution nga mag-eleksyon every 3 years kay wala na COVID. Kabay pa sa politika sila ga pangabuhi sundon ta aton laye kag hindi pag-idahilan ang COVID. Husto. Amo nang pangabuhi anyo tunod sa kabuhi nyo dis kalibutan, hindi naman pag-abusohon. Husto ini. Good evening, Bray. Nagadamo ang COVID cases para makakwa kwarta sa PhilHealth. Ang mga hospital kag mga LGUs makakwa budget. Ngagalan ito naman nila halin sa kay 6757. Korte nga mga reaction sa mga utod na, no? Sila abi nagakwanis mo, nagatuon man sila kag ginalantaw nilang sitwasyon bala. Halin naman iya sa kay 7.2700 action brag retamyaw ko lang gali sila ni Kanday Patoy Chichay si Drek kag ang ila lolo nga si Katu, no? Ang nagapanamyaw si Fat ni gali, ha? Swerte nga mga ngalan. Oy, may gabi lang kay Madam Sir Gia or Bia Jonathan naga-monitor sini matiniyon araman si Heaven kagang iban karon pakaronan ko kay unahon ko sa action na idiniboso. Kagabi na nung dumanyo may ginsugid ko sa inyo to balang estudyante sa online class nga taga Iloilo nga ginpa-viral niya sa Facebook mga ka-aksyon, social media. Nga ginaakigan sa maestro niya. Action firing line. Ato balang naghambal siya nga wala siya signal. Ginakigan siya sa maestro niya, hambal sa maestro niya, kabalok ka na gin nga wala signal. Nagsagi ka pa imoya ka pa enroll. Siya kung may kada signal, saka katos lube. Action firing line. Amo nang balsang maestro, sumabat ang maestro, action an sa Action Radio Iloilo. Siya sugiran ta kamo sa matudod ng istorya. Iya ka maestro man ni sabat ha, may matakabalo ko na naging matuod eh. Siya ay ining estudyante nga ini, 5 ka adlaw action an nga absent sa ila sini nga online class. Pagkatapos roll call na sabla, gapanawag sabla nga so-and-so, present ma'am, present sir, di ba gamo na? Nagtuhaw ko ng ngalan niya. Pagtuhaw sa ngalan niya, kung tinawag ang ngalan niya, ang iya ko na nga panabat suno sa maestro, do ka labutaw lao sa present sir ari ko na do mo na nga style di daw ka nainsultong maestro nga daw ginlango-lango yung paghihapon si maestro bisan nga 5 days na siya nga absent kagay balibad yung wala signal ginlango-lango tiyan mo to nahambal niya sa estudyante nga ang nagpa-enroll ka pa nga wala ka signal kung may ka daw signal saka kato sa lubi mga ka-action. Action Brian Borden. Action firing line. Sa mga estudyante, hindi man ka mo magpataba lango-lango sa mga maestro kay kapoy man ni sila. Mas maayo pa dan sa mga face-to-face sa mga modular kag sa mga online class nga ini kakapoy gid sini mo, no? Mas nami nga sa eskwelahan kag iya, damo na abi. Sa mga maestro man kung daw ka amo nang diskarte sa estudyante nyo nga daw ka kulang man sa respeto sa maestro, ipaagi nyo bla sa pagtatak na sa grades nila kung anong kapasidad nila di blaksyonan. Ipaagi na sa grades imuada ang hindi tapos hina pato ko ng estudyante sa klase niya amo patong panabat niya at sa grades bawion hindi ta pagpasapaya pagpasipalahan ay video kay amo ning magwa yaw ginapakahuyan ka sang mga iban nga utod ta kon daw gusto nila nga hindi among ginahimo buda gusto kanila pakahuyan. Action firing line. Last 8:23. Provincial Capital reports. Unahon taning provincial capital kay may duha ka doktor iya sa bago nga nagpositibo, may temporaryo nga pagsarado dira plus nga kadamo mangli nagpositibo sa BJMP, priso kag ang personnel mismo. We have Action Eden Abuso. Good evening, ma'am. Action na Brian. Action Eden. Pasensya gid kay feeling ko dog interview ko sa imo. Ngambal ko. Good evening, ma'am. Okay lang na. Amo gini ang live Action Brian. Sige, salamat. Action Eden. Good evening. Thank you. Temporary Action Brian nga nagsira ang outpatient department sa Bago City Hospital umpisa kagabi ini mga alas 9. Tugtog Action Brian sa September 28 tukon sa Lunes.
Ini matapos nagpositibo sa COVID-19 ang duha ka mga OPD doctors kag ti suno kay Dr. Alan Abayon nga mong Chief of Hospital sang Bago City Hospital. Nagpaidalom ni sila Sunday sa swab test ang duha ka doktor. Bangod nga September 22 katapusan nga adlaw sang ila sini nga pag duty nakabatsyag ini sila action guys ang sore throat. That's why nga nagpaidalom sila sa swab test. Nagwa ang resulta kahapon nga adlaw September 24. Rason nga tigilayon nagdesisyon nga ipasira ang OPD kag hindi na magbato ng sunday sang mga pasyente para sa ila services. Bangod masubra na pulo ka mga personnel ang ila sini naka-close contact. Kag we understand ipaidalob ni sila sunday sa swab test sa buwas nga adlaw may schedule kag sa September 28. Medyo madugay-dugay pa niya sunday dayon ang hultanay man sa resulta. Ti palayag ni Abayon wala may baluan kung diin ginibalak sunday kay ti subong man tuod kung pamangkuton mo kung diin nakuha ang virus. Wala sila kabalo kung diin na nila action bray nakuha ang virus pero sa nibaluan niya ni Abayon nga kung off-duty gani sining mga contractual doctors dira sa Bago City Hospital, may kaugalingon man ni sila yung private clinic bala. Kundi nagabaton man sila sang ila sining nga pasyente. Kaya ang Bago City Hospital ang mayara i action drive sang anom ka COVID-19 bed capacity. Kakaron isa ini ang okupado tapos may ara isa or duha kung action drive i-sure si Doc Abayon. Isa kung duha ang available pa kag ang iban ang under renovation. So pero ato ang mga doktor ni Action Drive most probably padala ni sila sa healing center man sang iya mismo ka probinsya. Pamatian naton si Dr. Alan Abayon. So good na actually ang closure sang OPD services halin nga alas 9 sang gabi. So mag-start ini hasta 28 Lunes kay Lunes magsugod na kita liwat sang aton OPD services. Oo, kay may duha kita ka OPD doctors nga naga-positive sa swab test, naga-duty pa di sila sang 19, 21 kag 22. Medyo madamo-damo gidi ang mga personnel sa OPD kag sa admitting section ang may close contact sa ila. So kagabi pa lang nagsugod na kami sang contact tracing kag risk assessment para kung sino tong dapat inog pa swab kag kung sino to ang dapat magsugod na isolation sugod kagabi. Sa amon isip di mga sobra 10 ka personnel gid ang dapat ipang-isolate. Amo na action drive from Bago City, dito duha ka doktor. Kung duha ka doktor, I'm sorry, action Eden ha. Kung duha ka doktor, abi may nabilin pas lang nga doktor kiti district hospital ni gani sang Negros mo, gamay lang blao. May ara pa man kuno action drive pero siyempre mga naka-close contact nila that's why nga unkat gid subong ang services. Apektado gid action drive mo bilang hambal nila bisan ano mo bala kahalong pero magkadto ka sa isa ka place kag madala ka sa contact tracing o kung nakadungan mo dirang nagpositibo ti madalahig ka gid. That's why nga ang importance gid bala nga kung pwede malang trabaho balay amo na lang action drive para kung magsumay man gid sa dala ka sa contact tracing hapos na lang action drive mo. Amo na kisa nga hindi gid gina-advise no nga magwa ka nga daw why man lang gid sang pulos ibing lakat mo lagaw mo. Mas mayutod nga tiner ka lang sa balay mo da ka manghilamon action Eden ano kung mayroon ka sa hilamon da kon trabahoon. Correct action drive mo na bilang hambal sang iban nga sige lang makadto lang ko to kay gahalong man ko. Gani gahalong ka. Pero ti alangan isa-isahon mo da action drive pamangkot nga diin ka halin. May nakontak ka to, may amo to. Hindi mo man pwede action drive, may isa-isa mo na ang mga tao. So kung ikaw, kung gusto mo ba lang ganyan maglikaw, kag maglikaw sa libog sang ulo, hindi ka na lang gid action drive mag-dare, no? Kay subong yan, bisan ano mo kahalong, pero kung may mataybingan ka gidra, idala ka gid action drive. Kalain daan, kung bisan i-home quarantine ka lang, abi third degree ka na da nga na close contact na sa nag-positive. Mapraning kagid action drive mo sa panumdom. Siyempre nga daw ano bla daw inablang daw ka kontra sa imo sa ibang nga tawo pagkatapos ina ang lawas mo da basi ano matabo sa imo basi hindi kasarang ang immune system mo dira basi madala ka sa ospital daw mo lang sitwasyon blaw. Correct action drive kag parehas na
kung apektado ka abi sa mga naka-close contact to. Tapos sa amo hindi nakakadto kapag sa isa pagid ka event abi kon ka lugar tapos nagalahin man to sila. Kaya rin na mabasol si mo action bray mo. Correct na. Kaya kabalo ka nagidgali nga nagkadto ka pa din. Action bray. That's why hindi malikawan ko kaysa ang ginatawag nila nga discrimination sa imo because nga hindi gani lahog-lahog ini. Hindi basta-basta nga daw pawalaan ng action eden. Correct din action bray. Kung talawon mo gani, diri sa may bahay naman sang BJLP sa dugang pataton nga balita action bray. Since March up to September, wala sila sang visitation. Dira sa BJ Metro Bacolod District Jail o kon BJMP Takuling action bray. Pero nagpositibo kaya sa COVID-19 ang siyam ka mga personnel kag 22 ka mga person deprived of liberty. Wow. Kay Senior Superintendent Gilbert Peremne, spokesperson sang BJMP Region 6 Initia Action Bray. Ginpaidalom sa swab testing ang 19 ka personnel sang BJMP kag 39 ka mga PDL nga nadala sa contact tracing. Matapos sadtong Setyembre 17, ang isa ka PDL ni Action Bray nagpositibo sa COVID-19. Di pagpatab ni Perem ni Action Bray, actually, gindala niya ang pasyente sa hospital. Bangod do quarterly or scheduled na Action Bray, bangod sa masakit sang sining pasyente. Pagdala nila sang September 17, pagka September 18, napatay. Pero kabalo kita, protocol, subong sang hospital, nga kumiara, nagani Action Bray, matabuan mo na, automatic gina-swab test. Action eden? Action sa din nga BJMP gani sa Takuling. Takuling kay diri sa aton pilanis Bacolod duha. Handumanan kita. Yes, okay. Takuling ini. Okay. Yes, sa Takuling Action Bray. Kaya mo to pagka September 18 napatay ining PDL, gin subject sa swab test. Pagka September 22 nagwa ang resulta nga nag-positive siya. That's why ang tanan nga na-trace nila nga close contact, 19 ka personnel gin swab test, siyam dira nagpositibo. Sa 39 nga nadala sa contact trace ng mga PDL, 22 ang nagpositibo Action Bray. Palayag ni Peremne, ini na Action Bray actually, ang ikaduhang nga PDL nga napatay, kag nagpositibo sa COVID-19 sa among nga facility. Ti kalilibo gani kay way manayan visitation, how come nga nag-positive ini siya, no? Kag nang laton pagin Action eden, nan. Amo gin Action Bray. Kag ang una pagin diri bala, September 8 ni ara man sila PDL nga gindala sa hospital. Bangod man sa masakit. Kay ti do check up bala Action Bray. Pero ti gin-hold na lang dito sa hospital pagka September 9 napatay, gipaidalom sa swab test, nagpositibo sa COVID-19. Pero ang ang apat ka mga BJMP personnel kag anong ka PDL nga na close contact sa unang nga napatay, negative to sila yata na Action Bray. Boti mayo gid Oo, amo lang ni subong pero do damo ni subong Action Bray. 9 ka BJMP personnel kag 22 ka PDL. Amo na ara daw sila subong sa compound man Action Bray sang Metro Bacolod District Jail. Ara lang sila in isolation. Pero plano man nagpakig-angot man ang BJMP sa aton ng mga authorities, at least ang aton sini nga mga PDLs masaylo sa proper facilities bala Action Bray para malikawan man nga malatnan padang iban pa nga mga preso dira sa sulod man. So paano ang Action eden, paano ang sistema na dira kay timangambal kita BJMP ginakulang mas lagali sa mga rooms dira dis la dapit naman paano slagin pa start Action eden man? Hambal ni Sir Peremne Action Bray, may ara sila may ara sila mga rooms nga ginbutangan danay temporarily sang aton sining nga mga nag-positive. That's why nga nagpangayo na sila subong sang bulig. Kay 22 dan Action Bray kulang man sini ang ilang nga mga rooms. Pero tanan ni sila Action Bray lunsay ni mga asymptomatic. Pero dapat ginakuha ni sila, ginatawag sila distansya ni sila, every person one room dapat Action eden mo. Correct in Action Bray. Ang gipamangko tagani no nga sir paano na-transmit sa ila bala or nakakadto dirang virus knowing nga wala man sang visitation or wala man sang outside. Kinagambal sa ti ulihin na walang Action Bray bala na istoryahan sang iban pa nga units diri sa aton no wala danay sang commitment order or hindi danay magbato ng BJMP. So most probably kung Action Bray dira sa mga recently na pangsulod nila nga nakakommit dira man most probably naghalin Action Bray. Dapat nga tun-an gini nila Action eden kung paano ginakasulod ining si COVID-19
kay kung wala malang visitation kag naka may isa dira nga nag-positive, nagpanglaton pati basi magduha-duhang mahuna-huna ta diri ano may airborne na ini siya damo na sitwasyon bla. Amo na paladlukan nga ni Action Bray kay ti close na sila mo mabal gani iban nga bo safe to yung ara sa mga prisuhan kay ara sila sulod gali kay kung tanawon mo subong pagambal 22 kabilog ka mga PDL Action Bray hindi na nalawog-lahog kami sa isa duwa lang gani makulbaan ka na or pwede man naton itun-an Action Eden sa why naton ginapangunahan diri no or inablang ginalantaw naton nga daw ang sulod sang prisuhan medyo bahigko siya ang proper hygiene nila basi kung kulang kita abi sa paninlo basi naga-occur lang na iya si virus Black Action Eden now. Amo man Action Bray galing kay ti amo na ginahimo man sang BJMP ang tanan sa karon nila nga mga sources always man all means man Action Bray no para ti at least hindi na maglapta pa didto sa ila ang virus kag makalaton pa sa iban. Ang ato malandi mga pananawan malaning basi naga-monitor sa mga utod tada nga mga priso da sa BJMP or di man nga mga prisuhan subong diri sa Negros Occidental para sila mismo mangin aware sila nga dapat maninlo gid sila permida given man na ang situation sa aton nga facility blas ang prisuhan sa Pilipinas bala squatter gid ang sitwasyon Action Eden mo prangkang istorya overcrowded na sila gasululubra na so given ina ang situation nila nga kabudlay maninlo ginot pa da gabalalahas da sila tanan. So sa mo sila nga sitwasyon subong dapat mangin vigilante gid sila kag mangita sila di Action Eden. Correct gin Action Bray kay ti amo na gani do kasubo man bala pa minsaron kay diri reality na nasa Pilipinas Action Bray nga ang health system nubo gid sa ato Action Bray sa Pilipinas. Di dapat ano na lang gid kanya-kanya na lang gid Action Bray be aware na lang gid kag ti amo na hambal nila bala sa subong nga tiyempo do salbaranay na lang niya kaugalingon. Kay ti sa Mayo pa Action Bray kung butang ta tiro abe masave mo pa yung tupad mo kay makita mong ang bullet kumaga ang bala nga mapakadto sa iya ako magpakahero ka pero ti subong virus sinsa na hapan hindi gani pwede hapan mo para masalbar mo na ang maprotektahan mo ang tawo na ang palangga mo abe para hindi sabano sa virus hindi man pwede social distancing man subong kanya-kanya na lang gid Action Bray protekta man sa kagalingon kay para man na maprotektahan mo mo kagalingon para maprotektahan mo ang upod mo. Sige. Naamo na sa Action Bray. So, okay naman sila, no? Kaya symptomatic man gani, no? Yes, asymptomatic. Ang Action Bray, nag-galian ng una-una, nagali from March to September 30, suspended ang visitation, hasta na lang September 30. Pero naghambal si Peremne, liwat sila nga mga bay, padayon sa gihapon nagasaka ang kaso ng COVID-19, kag may ara sa mga positive sa ila, most probably ma-request sila liwat Action Bray nga no visitation lang gid sa gihapon sa mga facilities diri sa aton. Labyan ko lang gamay Action Eden ugtas ko pamati si mo gina kag Action Rec sa mga driver naman sa pagtataytay hunano ni Slayaman. Amo na Action Bray siyang kabilog na kay ti anom sa una-una ta nga report Action Bray amo tong isa man sa rason nga na kakam up sila nga dugangan ang mga jeep tigiri mo na 9 ang biyahe. So, nagbiyahe ang Gayrota going south sang syudad. Ang pamangkot sang tanan Action Bray nga paglambot sa amo nang inoras ugto tigkalaon abi tig siesta sang iban ang mga pasahero tuwa nagahinulat wala sang mga drivers wherein ang iban niya nga rota Action Bray sa tubang mismo sang San Sebastian Cathedral nagagwa sulod lang ya mo. Ang punta taytay wala gid Action Bray ginlingaw na lang to gani isang iban kay ina nga mga pasahero isip nga ang aring banago nga jeep nga color itom niyo halin pa ko di kay gina kalima na ni nagbalik makon mo na butang tabi tuod ang banago lapit-lapit siya ang banago wala sang mga do isa lang di kabilog di sa ila area nga may ara sang check up point sang ginatawag Action Eden o check up point abi dira sa may banago paliko ka sa Bangga Pepsi no may arada mo no. Diri sa Sumag, do isa man lang gani sa may Bangga Alihis malandao way naman sang iban. Kaya mo nang pumangkot sang iban Action Bray kaya balila sige human consideration tigpala niya gani niya sila. Hindi dululungan. Hindi pwede amo sina kay emergency ganing situation ta subong. Ti anyagang isa las 10:30 las 11 tapos isa naman to na biyahe na mo ni mo na. Ang interval blas ang dalagan Action Eden butang ko be sa mo ni nga panahon yan sa lakyan pila lang kanahot abe. Kag ang mga dalan dira sa Araneta ka mga lagpad magpinahuyab da sila pa pwede gani Action Eden
Hindi maglabot guro sa isa ka oras, makabutan tabi 1 hour and 20 minutes, makabalik ka na halin sa Punta Taytay, pabalik naman din sa Bacolod Action Eden mo. Kung gusto amo na makatilingala gani Action Bray. Kay ti siya man sila kabilog na ati ubos gid ti ipamangkot pa to kaina isa ka pasahero. Sabi niya, ma'am, pag abot ko dito, syempre hindi sa kasakay kay puno na. Ang last trip na naabdan ni Action Bray naglakat 10:30. Ti pag interview to kaina si alas 12 na. Wala pa may ganti. Arayo isa ka example Action Eden. Kabalokan di ta masugiran da kay dugay kung doktor ko Action Eden sa Sumag Central Market nga salakyan. Magsyam sila kabilog, bisan tag isa pa ka oras ang interval nila. Hindi gid maubos ang salakyan Action Eden prangkang istorya. Maglakat ang isa alas 6, alas 5. Paglakat sa alas 5, ikaduwa nga lakat alas 6 na naman or alas 6:30 dira mo na. Ang alas 5 ko, langan alas 5 to nga una nagwa mabalik ito si alas 9. Dibla? Ang ginadaction. Pila gid ka oras ang interval, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8, alas 9. Apat gid ka oras antes makabalik siya di pa Bacolod na naman liwat mo nano man ang obrado di pa Singapore. Din kay imo nagadto kasi nagpabinalbagan ka pa imo gro iyaya. Kamo nga mga driver da sa Punta Taytay sumag kamo nga mga tuntogid sa inyo mo no. Inang obra nyo na abuso. I'm sorry Action Eden no. Hulataan ay kita puson ko abusador ang inyo ng obra na. Hindi nyo pag tinuntuhi bangon nga ginabayran kamo sang tawo. Nga para gamiton sa lakyan nyo do abusohon do kamudla ngalan Action Eden nga intra Action Bray no abusohon yung obra nyo amo na ti namian lang kamo magbaton sang ginabayad sa inyo nga way kamo do mga politiko man kamo way kamo ga perform sang husto. Dibla gusto talang ni Buasaga may taga Punta Taytay sumag naman da buasa kag kun amo gapon ang himuon nyo ti way naging kamo ya ulaw maginamos na hindi manami ini kaya nga nagakapiktuhan diri ang mga tawo nga nagabiyahe subong kag ang iban dito mga importante pa gusto pa salbaron ang kabuhi sa may mga pasyente tong iban may kun ano-ano na lang ti wala gid sang means transportation kundi amo ning libre sakay pagkatapos wala sang salakyan hindi nyo pagbutigan ang tawo nga layo ang Punta Taytay kag Sumag kay nga kita nga mga tigulang na di sa Bacolod mabasa tanan na kung pila ka minutos ang biyahion nyo kung tuturon nyo gid. Kapal kalapit-lapit sina prangka nga istorya labi na gid subong pila lang kabilog sa lakyan sa Bacolod gagiho di kag kon ang traffic subong sa Bacolod di ari lang di sa may kuano Burgos Pasaka to sa may Alangilan Granada nan ang traffic sa Lacson kun dira kay mo sa Ranita Action Eden din ang traffic da man daw sugiran patablayan din natin masugiran sila so kung way ka mo ga-duty insakto ipanghatag nyo na sa mga residido nga mga driver da para maka mapuslan ina de kay kamoya diraya ginatagaan na kamo tsansa gani para maka-income kamo ginaabusuhan nyo pa Action Eden. Correct, in Action Bray. Ang puso, kalma. Pero kaina, do kaluoy lang Action Bray. Para sa interview ta. Alas 2, may kuluwaon sa nga dugo dito sa Sumag. Kay para sa dialysis patient nila. Alas 12, naato pa to siya. Di pagkuha sa dugo, mulap naman sa liwat ng jeep na sakyan niya. Pabalik naman. Ti, ano na lang naman. Ari liwaton ko example siyam kabilog sa lakyan Action Eden. Butan tabi nag-umpisa biyahe ang isa alas 6. Isa alas 6, sundan to nga sa oras alas 6:30. Alas 7, tatlo na kasalakyan ang dinalagan to Action Eden, di ba? May nabilin nga anom pagid. Ti ato nagwa alas 6 Action Eden, di ko magpati nga pagbalik niya mga alas 7:15, sila 7:30, hari naman sa liwat dis Bacolod mo. Sa may proper mismo. Unless kon ga parking patusla ga parking tusla way. Why naman? Hindi namin ko na lang Action Bray. May pradahan man to sila. Gahulat na Action Bray. Dati lang man kay gahulat man pasero. Ti ko maghulat ka to, pilagid 3 ka oras ka to mahulat sa Sumag to. 3 ka Sumag, hindi ka gid kaliso, balik di pa Bacolod. Amo na bing sitwasyon kag do kay posible gid Kung ako pa tulokon ining siyam kabilog sa lakyan, may utilize mo ni nga wala untat yang gihoy Action Eden kag hindi mapurnadang biyahe sang tawo di Action Eden prangkang istorya. Correct in Action Bray. Kon sino man ang naga-leader sini, abi tuloy nyo man tudo ni mga driver ni Aido, hindi naging maayo. Ginabayaran man niya. Ano ning bayranay sila pag insindi ko 3,000 pesos.
Oh, ano day na? after Action Bright sa ila biyahe. Ano ini per trip ini o kon bisan way ka trip may bayad ka. Amo na gani Action Bright na pamangkot man galing kay hindi man to kasabot ang mga bitaw kay na kung inalista man bala so sa isa ka jeep dapat may kota nga amo ni sa isa ka adlaw amo na trip. Dapulo kuno ka trip ni. Pulo From 4:30 AM hasta 10:30 PM na sila Action Bright mo. Pulo ka trip so sobra 40 na nakakabos ang pulo gani ko ni sipon mo gid. 40 na nakakabos. Sa mo nga panahon nga wala sa traffic subong. Kag ti siyam lang mandaan Action Bright ang makasakay ti da sige gyapon puno. Kag jutay tao subong nga sa Action Eden. Pila gi ka bilog ang essentials kag essential workers to da kag mga frontliners tao. Pero kung tanawon mo to Action Bright, doon nagdamo, yung manugsakay, ganyan nga tao, yung mo kayo matipon. Alang nga di magdamo kay kada tagdua ka oras isa ka jeep maabot, ang iban din, nagapanangkong. Action firing line. Kada ugtog na Action Bright, kapila, kaduwa na tani nagbalita, nga mo na oras, kada ugtog. Kag sa imo man to balita, gani kon nga, ang agindungaga ng anom, nahimo siyam. Tibos kasi dosina na, kay gintandog mo naman da, dosina na boss. Hindi na ko nagkasakay po sa taytay nga jeep mo. Ate, maskara ka lang eh. Pero ati amo na Action Bright, wala ka man sila ginano yun. Pero ang consideration bala sa tao, kahit lain ang mga concern Action Bright mo, trabaho, emergency cases, galing kay wala sang choice kundi maghulat. Kung amo to ganyan kung Action Bright, kung handong lang, wala lang init, imbis nga maghulat tong iban, ipili na lang ang mag-amat-amat lakat. Mako mo na. Para lang gid kalauay sa sitwasyon tanaw mo na ning sitwasyon ta pati mga tawo nga tagaan tsansa na daw ka pamiktima pa. Action firing line. Amo gid. Ay nano, babi base naga-monitor si Councilor Dindo Ramos subong siya ning committee chair sinimo. Pero ang sa likod sini nga nakapurma ini upod ni sila ni Councilor Cindy Rojas. Action firing line. Kun tani sining duha ka mga mapisan nga mga konsihal nga nagpolitik sini nami gininginhimo nila. Pantiriningon tama ni mga driver nga ginapamudyot ka ginagamit ta kay daw kamo pang gingamit sa mga driver. Action firing line. Action Eden. Yes, 3,000 a day dan Action Bright no ti. Ambot ni ang sistema pag nila. Gusto ko ni may driver gud manugid pila gid nga abot sa inyo nga puder how 3,000 gidayhan basi ka tinamaran di man kay basi 200 lang dala puli nyo. Action firing line. Te amo guro eh. Ako na naya pamangkot ya. Sige pamangkot man Action Bright actually like sa Mansilingan, more or less maka 500 sila pa uli. 500? Kung wala kung first sa Mansilingan, sa isa ka jeep duwa sila gabiyahe. Tag 500, so, 3,000 pesos, tungaon nila, tag 1,515. Iban sa boundary abi, sa gasolina, sa kaon. May may net sila nga 500 more or less. Kung siya lang gid isa sa bilog adlaw mga 1,000 abi. Correct. Te arkila sina urti ka mahal arkila but hindi na ako magsumaliwat kay basi maguma pang arat na arit. Hindi ko kabalo magmap. Suliton ko lang ang tughong niya sa diesel na mo bratong diesel sa gasolina Action Eden mo. Ang diesel botan tabi ang tughong niya bi 600 pinakadako na ginaabi no. Ang arkila abi 600 man. 1,200. 1,200. Ting sobra pila sa 3,000 ha kundi 1,800. Ti isa kalibo lang baton ma'am 800 din nagtalang. Action firing line. Salamat Action Eden. Yes, Action Bright balita sa Patrol kag Kapitolyo Provincial Action Eden Aboso. Una sa balita una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action firing line. Ang balita ng Action Eden Aboso dulong sa aton sang life extension. Las 8:48. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang, naga-monitor subong, daligid lang, kay padaluman ko ni Aname Villarias, nag-nginhas pa tahong ni Carla. Good evening na da sa inyo mga ka-action. Grabe na nibla subong si Aname, nagpamati, nag-isabla sa Action Radio. Oo, salamat gid. Arniel Gonzales, nagapanginhas guro sa Punta Taytay, Action Brian. Si Kat
RST intuling man ang lakat gyapon aksubray ila man na gyapon. Ano pa? Kenneth Vallejo, abuso na. George Gargasiran, dako man ulo mga driver kay gasalig na may 3K sila. Wala na pinsar ang gin-commit nila sa mga tao. Hungod na nila magpa-delay para katipid kurodo. Kurodo ha. Good evening. Basa na ka mo ni Rocket sa mga driver. Jerry Ontiveros, good evening Exobray, may trip ticket na para mabalaan kon kapila siya mag-ruta. Kani, may kaboto ang balko per trip nimo. Ana Mandre Gusrob, nag-break time sila guro kag mag-video kay together with kumpare ausos Ana Mandre Gusrob again, kaluoy sa mga priso ba? Base mga bag-o ginapasulod or ang naga-duty mandira nga carrier without knowing of symptomatics, sir. Dapat may supply gina sila nga soap da, alcohol kag Sunrox to disinfect all the time sa ila CR or area for their own safety man against the virus. Correct na. Alex Fuentes, Joanne Mill, salamat sa pag-monitor sa Victorias. Evie Torres, naga-monitor man sa Maaw. Hi lang ko na kay Papa Dudes and IC. Jin Oy si Sir, good PM Action Bray, monitor always. Alvarez Pabilona Rodilin Action Bray, good evening. Greet kalanda si Sharis Alvarez nga nagakatulog na kag si Papa Gid nga nagapamati, daghang salamat. Rosalina Arellano Espadero, Action Bray, monitor lang sa Banwa sang Morsya. Vilrico Naya, good evening Action Brian, monitor lang kami din nanay. Vilma Libuon Naya sa airport, kalong-kalong salamat gid. Aileen Mijares, naga-monitor man sa Woodside. Keep safe and good health. Ivanisa Esperta Gilyang, good evening Sombray, monitor lang ko at amyaw ko mga paryente ko sa Candoni. God bless, keep safe. Romy Agsam, M. Esmeralda Dolido, naga-monitor man. Jose Mongcal Torilla, Tiray Regalado Abiliar, John Cleven Duran, salamat gid. Action Bray, mayong gabi pwede kapag-greet lolo kag lola. Fred Ninia Araman, si Joel Batigas, Action Bray, daw gusto pa nila nga laboton 2022 ang COVID-19. How? Kalayo pagani ito. Daw maamogid. Nananamian sila ya. Arniel Gonzalez, alensang na tubuan kubot daw ilisipon gid ang tao sa gobyerno nga nagkaserbisyo. Ang iba niya para ma-maintain na lang ang ngalan kagapilido nga ma-well known sa aton lugar. Sorry, it's based of my experience. True na. Rinan Aloro Rico, sir, watching live, Sitio Kabungbungan, Barangay Sag-ang, La Castillana. Thank you. Michael John Season, evening Sombray, keep safe to all staff, crew of Action Radio, God bless. Rinan Aloro Rico, tamyaw ko lang sila ni Mama kag Papa nga nagpamati sa program niyo. Diri sa Sitio Kabungbungan, Barangay Sag-ang, La Castillana. Thank you, gid. Gloria Ortega Casas, good evening Sobray, dapat madayon gid ang eleksyon, sobra ka advance mag-isip si Arroyo, hadlok mapirdihaw. Piper Pursley, katigda sang sungad ni Mike Arroyo, maghambal nga waay eleksyon, guro wa pa mabuta ang baolya sa pangurakot. Rodney Bon Luxin, hello, great ko lang si Lance, John Say Luxin, Von Jomar, John C. Luxin again sa Villa Angela Subdivision from Daddy Bonbon. Olive Prado Gargaritano, may gabi Aksombray, monitor lang Riyadh, case A, keep safe and God bless. Lucia Carbadilla, good evening Aksombray, kinanglan ta eleksyon para matadlong ang mga tiko. Tamyaw ko lang amay kag iloy ko gapamati gid. Sige. Di na tong iban. Alvarez Liwat, good evening, great lang Papa, pamati gid sa inyo. Roger Regala, good evening sir, basi natulog sila. Jo Mario Osida, good evening Action Radio. Jalen Liante, good evening Sombray, watching from Hong Kong, keep safe everyone, God bless. Elnora Castellano, good evening Action Sombray, monitor kami Sontal Villas. Ang ginihimo niya sa mga driver, pertigid ang take advantage kay bisan maglaminday man sila sang biyahe kay bayad man sila, napasuber sila pero kon regular nga biyahe pero timan paspas kaayo agod makaginansya sila. Salamat gid Action Brian Morden.
Paper Purse lang style nila nga delayed. Why siya ga trip tudo kay kung damo iya trip dako tughong ya gamay ginansya. Kung jutay iya trip gamay ang tughong dako ginansya. Kasagad-sagad do. Hi. Kada gid lang mangita ti iban. Sige. Do ubos ko na. JV Florentino Villar Jr. kalayo patugani sa 2022. Kadali sila hadlokan sila ibuto kag hindi makurap. Jerther Humayaw may gabi action bray as lang ko NGC kung Sabado open panghatag ayuda action bray. Lusirado bla mo. Junel Arisgado may gabi action Brian matapos na ang MECQ sa Bacolod. Wala tulaton ta. Joseph Pacifico. Good evening, Action Brian. Watching live from San Enrique. Thanks, Gid. Lucia Carbadilla. Good evening, Action Brian. Kinang lantang eleksyon para magtanlong ang mga tiko. Nabasa ko na. Sige. Sige, standby ka muna. Balikan ta ka mo karon na dugay-dugay. Mga ka-aksyon. Daligid lang ha. Kaya naman nagdugang pagintong nga mga mensahe. Ariyo. Si Mary Jane Balio Alio, John Esteves. Good evening, Action Brian. Watching live diri sa Binondo, Manila. Monitor halin aga hasta las 9 sang gabi. Duty pagkaaga. Salamat, kid. Okay, sige. Good evening to Action Brian. Pag-greet ko si Mama advance. Happy birthday. Love kagid namon ni Andrew. Andrea kag ni Papa. Wish you a good health. Ikaw amon super mom. Super mom. Salamat Tito Brian Ganda. Sige. Happy birthday ka na Medra, no? Las 8:56. Las 8:57. This time check is brought. Gina-endorso tagid sa inyo mga ka-aksyon, ano? Ining Evergreen Herbal Capsule na ginagabalansiya sa lawas ng tao, labi na gid kon blood sugar mo, sululubra dira, uric acid mo, bad cholesterol, hyperacidity, ang sobra nga asin, creatinine kagiban pa. Ini siya mayroon sang vitamin A, vitamin C, magnesium, B vitamins, calcium, potassium, zinc kagiban pa. May pito ini kasangkap kamay sang turmeric sa loyot, malunggay, ang palaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Pwede ka maka-contact directly dito kay Dr. Crispin Hico, 0910-1264595 mga ka-action. Or pwede ka mo katawag na lang rikta or kabakal rikta sa mga butika kay why na magiging dapat i-question diri kay food supplement ini nga mayo gid ibulig da sa lawas ng tao, no? Pwede ka mo kabakal sa Eden Pharmacy, Central Market, Bacolod, Farmacia Juarez sa Rizal Street, Bacolod, Farmacia Edcaro, Lacson Street, Bacolod, JDN Pharmacy, Barangay Bata, Alfie Pharmacy, Bago City Public Market. Ang iban nga mga butika dason. Pero bugos nga Pilipinas, bugos nga Negros kag Bacolod may ari sini mga kaksyon.
Las 8:59, may gabi lang kay George Gargasiran, ang driver nga hindi magbiyahe sang sakto, pang islan sang mabuot. Nanyaga, tos lako na. Sige, tagaan na tsansa kay ti kapoy man mag-drive. Alvarez Pabilo na Rodelin naga-monitor man. Hi to family Alvarez. Gina-endorso marathon sa inyo ang MyTC. Kaya why na kita sa igo pang oras sa aton sa nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team. Sa pagpangunan Action Rex Cantong and standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kini naman sa Action Brian Morden. May tamyawan ko dali gilang si Lolita Villarosa, Diday Villarosa, Geoffrey Villarosa family, Kansilayan Morsha, Mary Joy Apsoy or Apsay Balpuras. Nagamonitor ginis na subong sinigabi. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio 9 sa Bacolod. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio.